Mayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updinin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang mga may malantaw sa K Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Lokal nga Panguluhan sa Bacolod, nagpaatag nga wala sa moratorium sa mga OFW kag ROF, kasunod sang travel advisory sang airline company nga wala ginatugtan ang flight pa Bacolod. Sa Sagay City, tribe leader sa mga Badjao nagpositibo sa COVID-19. LSI nga taga-Kawayan, nagreklamo nga wala na sunod ang physical distancing, sanggin pang tingob sila tanan karga sa likod sang boom truck gikan Cebu pa Escalante City. Sa Bacolod, pagdako sang kalayo sa sunog sa isa ka eskwelahan, napunggan sang in-charge sang electricity maintenance. Kag sa Good Vibes sa Bago City, padayon ang switch-on ceremony sa Christmas lights sa piyak sang pandemic. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, isa ka sunog ang nagluntad kahapon sa LCC Bacolod. Wala na magdako ang kalayo kay isa ka in charge sa electricity maintenance ang nakatalupangod sang insidente. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kinaangdana sa 29 anyos nga si Jerry Pabelon ang maglibot anay sa school campus ng La Consolacion College Bacolod antes magpauli kun hapon. Natabuan man sa nagsaka siya sa third floor, nakita niya nga nagadaba-daba na ang kalayo. Ang box nga nabutangan sa mga internet router ang nagakasunog. Timingan pagka 5:30 do ginagaidan kay guro sang mahal na Diyos nga kailangan mo magsaka sa babaw. Pag check ko sa babaw, nakita ko ang gadaba-daba na, sir. So instinct mo na gina sa mindset mo, pak sunog. So anong first thing mo nga button is fire alarm. Ginihingagaw niya tubok ang fire alarm button para maalarma ang mga nabilin nga mga empleyado sa building. Ginihingagaw niya man kuha ang fire extinguisher kag ginpiswitan ang box nga nagakasunog kag nahulog na sa salog. Bangod sa madamol nga aso, nanaog siya kag nangayo sang tabang kag nagpatawag sang bumbero. Pagsaka niya balik, nagsugod na ang pagtubod sang tubig gikan sa sprinkler. Pila lamang katikang gikan sa nagakasunog nga box, ang 75 anyos nga building nila nga himo sa kahoy. Maswerte na labang sunog kay Jerry nga wala baglabot diri ang kalayo. Muna nga itong pinaka-oldest nga building which is 75 years na mo ng auditorium which is puro lang na sa kahoy. Damo na pinaka-oldest na siya. Kung natap na to, speed of pila lang kami meter lang Lapit lang kahoy lang, may tendency makao na sa. Para kay Jerry, importante nga sa kada pagsulod niya sa trabaho, nagasugod siya sa pagpangamuyo. Kag wala siya nagpanik sa matabo ang insidente. Hindi ka gid magpanik. Para sa pagtanaw mo is problema na Problem na si mo. Di paano mo sa masolbar step by step. Once magratol ta sa life why ka na may buhat. Kay na, diwat nga nagbalik sa LCC ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection para magpatigayon sa investigasyon sa kung anugid ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 9, sa Banwa sa Binalbagan, isa ka driver sang traktora ang nasakwan nga patay. Suspek sa krimen, iyaman kaupod nga sakada. Nasakwan nga patay ang 33 anyos nga driver sang traktora nga si Brian Lanuhan kahapon sang kaagahon sa barangay San Jose sa Banwa sa Binalbagan. May madamo nga puno sa lawas ang bangkay sa biktima. Sa investigasyon sa Binalbagan PNP, ang biktima ang nag-inom upod ang yaduhaman kakaupod nga nagatrabaho sa asyenda Martes sang gabi. Sunod sa pulis, nag-away ang among gabi sila Nuhan kag ang sospek nga si Elmer Tabuga bangod lang sa natiklod di Tabuga sila Nuhan kag namumo ini samtang nagapanghi. Gipapauli na sila sa ila kaupod kag ang biktima amo na lang ang nabilin nga nagatulog sa ilang barracks. Pagkaaga, siya ang nasapwan na lang mga patay. Ang sospek ang sunod sa pulis, nakita pa pagkaaga sa waiting shed malapit lang sa barracks kag tubtub karon, wala na makabalik. Ginapakita sa karon siyang kapulisan ang sospetsado. Sa number 8, isa ka silent protest ang ginpatigayon sa gwa sang Hall of Justice sa Bacolod kaina sang aga angod sa pagsaulog sang pangkalibutanon nga adlaw sa mga political prisoners. Panawagan sang Karapatan Negros kag Bayan Negros nga buy-an na
Ang mga political prisoners nga suno sa ila, biktima sang pato-pato nga mga akusasyon. Suno kay Clariza Singson, ang Secretary General sang Karapatan Negros sa idalom sang Duterte administration. May 94 ka mga political prisoners kag ini sila ang napasakaan sa mga kaso nga suno sa ila, ginhimo-himo lang. Dugang pa sa nga grupo, mas nagdamo ang dakpanay sa idalom sang Memorandum Order 32 kag pagpatuman sang NTF-ELCAC. Ang pag-raid sa mga talatapan sadto sang bayan sa Bacolod kag Escalante nalakip na diri. Upod sa silent protest ang mga katapos sang progresibo nga grupo kag himata sang pila ka mga political prisoners. Bayan Negros nagapanawagan no nga hilwayon ang tanan nga mga bilanggong politikal ilabi na ang mga nakasuhan sa mga Trump cases. Ang Bayan Negros padayon nga nagapanawagan sa purpose ng Pangulo. Padayon kita sa pagpangita sa hustisya, panawagan naton nga untaton ang illegal nga pagpang-aresto, hilwayon ang mga bilanggong politikal, dampigan kag ipagigbato ang kinamataron sa pumuluyo, mabuhay ang pumuluyo nga nagahimakas. Sa number 7, low pressure area ang panayon nga magadala sang mabulugan ungon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pagulan sa Western Visayas. Base sa weather forecast sa Pag-asa, yara ang LPA sa east-northeast ang Daet Camarines Norte kag kadungan sa tail end of the frontal system ang magadala sa maulanon nga panahon sa Cagayan Valley, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas kag mga probinsya sa Aurora kag Quezon. Bangod sini, mayara sang posibilidad nga pagluntad sang flash floods kag landslide sa pila ka mga lugar nga mayara sang madamol kag malawig nga pag-ulan. Sunod sa Pag-asa, malayo na ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang LPA pero magadala ini sa gihapon sa ulan sa masunod nga mga inadlaw. Ginapanugyan ng publiko nga maghalong sa anuman nga size ang emerhensya nga mahimo matuga sa maulanon nga panahon. Sa number 6, pulis sa Cadiz PNP ang nagpositibo sa COVID-19. Isa ka pulis nga personnel sa Cadiz City PNP ang karon naka-quarantine bangod sang nagpositibo ini sa COVID-19. Sunod sa PIO sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Abigail Donasco, ginpaidalom sa swab test ang pulis bangod sa natala na siya for promotion kag magatabok kuntani sa Iloilo. Sa nagwang iya resulta sang nagligad nga semana, ini ang nagpositibo sa COVID-19. Gilayon man gindala sa quarantine facility sang syudad ang pulis para mag-quarantine. Ginpaidalo man sa swab test ang 4 ka personnel sa Cadiz PNP nga close contact sa pulis, pero tanan ang nagnegatibo naman sa virus. Sa number 5, sa Negros Oriental, siyam ka mga LGU ang sa karon wala na sang active cases sa COVID-19. May siyam na karon ka mga local government units sa Negros Oriental ang wala na sa kaso sa COVID-19 matapos nga na-record ang 19 ka new recoveries sa probinsya kahapon. Ang mga LGU nga wala sang active COVID-19 cases sa mga banwa sang Siaton, Dawin, Pamplona, Manhuyod, Bindoy, Tayasan, Himalalod, Vallehermoso kag Canlaon City. Nanaog na sa 98 ang active COVID-19 cases sa Negros Oriental. Ang Dumaguete City amo sa gihapon may pinakamadamo nga active COVID-19 cases sa probinsya. 36 ang ilang active cases. Kanin sumugod-subong adlaw, gin-reactivate naman sa Dumaguete City ang ilang quarantine control points para mas mapabakod ang pagpatuman sa local health protocols agud malikawan ang pagdamo pagid sang kaso sa COVID-19. Sa number 4, apatanan ka mga persona nagpositibo sa COVID-19 sa surveillance testing nga ginpatigayon sa mga drivers ng food delivery services kag mga pulis sa Bacolod City. Sunod sa pamuno sang extraction team sa Bacolod Emergency Operations Center nga si Ernie Pineda sa 4 nga nagpositibo, duha diri ang driver kag isa sa ila ang taga-syudad sang Silay. May duha man ka mga pulis nga nagpositibo kag sila tanan ang lunsay nga yara na sa quarantine facility sang syudad. 548 tanan ang nagparehistro sa surveillance testing nga ginhiwat sa tinalikdang weekend, pero 544 lang ka-swab samples ang ginpadala sa Cebu City para ipaidalom sa RT-PCR testing. Ang ini nga resulta ang nagapakita sa nga 0.06 lamang nga positivity rate
nga ginakalipay sa Bacolod EOC. May isa na naman ka surveillance testing nga paghihiwaton sining weekend para sa iban pa nga mga drivers kag pulis nga wala makapaswab test. Magaupod man sa testing ang mga drivers ng van kag taxi, pati na ang makatapos ang Bacolod Traffic Authority Office. Sa number 3, sa Sagay City, tribal leaders ay isa ka grupo sa mga badyaw nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa action officers ang Interagency Task Force ng Sagay City nga si Attorney Ryan Bunghanoy, ginpaidalom sa swab test ang 38 ka mga badyaw sa lugar angot sa programa sa provincial government nga sila ang pabalikon sa ilaga lugar. Sunod kay Bunghanoy, ang tribal leader lamang ang nagpositibo kag gilayon man nga na-isolate ang iya nga mga direct contact nga mismo ang iyaman nga pamilya. Naganegosyo sang alahas ang nagpositibo nga tribal leader kag pila sa lugar nga iya nabisita amo ang Bacolod City kag Cadiz City. Frequent ni siya nga nagagwa kay dulo negosyo ni siya sang daw mga alahas balati ang kalabanan niya nga ginakatuan Bacolod and Cadiz. Immediately kahapon gin siya dahil namon gin locate kay gin gin kuha. Sa number 2, pagginutok sa mga LSI nga taga-Kawayan sa boom truck na nagsugat sa ila sa Tabuelan sa Cebu ang ginreklamo. Luyag ni Princess Elaine nga isa ka stranded individual nga mahatagan sang paathag ang natabo kag ang pamaagi sa pagsugat sa ila gikan sa Tabuelan, Cebu sang lokal nga panguluhan sa Kawayan. Inusuno sa iya ang rason nga iya gin-post ang insidente sa iya nga Facebook account. Makit-an sa litrato kag video ang mga suno kay Princess Elaine LSI nga nagaginutok sa likod sang boom truck. Las 12 sang udto-tugtog launa sang hapon sang Nobyembre 28, yara na sila sa puerto sang Tabuelan, Cebu, sandigman sa abiso sang lokal nga panguluhan sang Kawayan. Las 8 sang gabi na suno kay Princess Elaine nag-abot ang sugat nga wala nila ginalauman nga boom truck. Las 3 ang kagahon na sila nag-abot sa puerto sang Escalante, Negros Occidental, suno sa iya. Gikan Escalante, nagsaylo sila sa bus nga amo ang nagdala sa ila pauli sa Kawayan. Ang hindi niya mahangpan nga sila ang ginpasakay nga nagaginutok nga isa naman kapag supak sa physical distancing protocol. Wala labot nga tuman pa kalawig sang ila nga pag-udanay sa amo nga boom truck. Mas naka siya sa iya para sa iya nga senior citizen nga Iloy kag menor de edad nga hinablos nga iya kaupod papauli. Sa interview naman sa Digicast Negros kay Mayor John Ray Tabuhara, lowered ang bus ng Kawayan amo nga may kabudlayan, rason nga boom truck ang gingamit sa incident management team para makatabok sa Tabuelan. Sunod sa incident commander nga si Man Habasa, pinpaigo nila ang mga LSI agud to isa na lang kabiyahe. Iya nga ang tanan nga LSI man kaga ibutang man tingog sa quarantine facility. Ang mga senior citizen kaga kabataan ginpasakay sa lain nga salakyan kag indi sa boom truck suno sa iya. Sining hapon nagsapol ang alkalde ango sa natabo kag para mausisa ang mga alegasyon. Kung nagsunod ito nga mga grupo, pag magbalik pa din, hindi na kami kabalik. Tungod kilipong na kami. Tungod sa muna nga, sa muna nga sitwasyon. Ang muna ang usual naman yung ginimo eh. Ay tungod kaya ginadala naman na sila diretso sa facility, kaya muna naman ginabuyan. Gina-quarantine mo na sila tanan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, lokal nga panguluhan sa Bacolod nagpatag nga wala sang moratorium para sa mga OFW kag ROF. Ini kasunod nga nagpagawa sang travel advisory ang isa ka airline company nga wala ginapasugtan nga mag-upod sa mga flights ang mga pinauli sa Bacolod. Yaring report. May mga nagapamangkot kung ano ka matuod nga hindi makaupod sa flight sa Philippine Airlines ang mga pinauli sa Bacolod nga ROF. Ini matapos malakip sa ilang travel advisory nga ang mga returning overseas Filipinos sukon ROF nga ang destinasyon Bacolod City ang hindi pwede makasakay sa ilang flight. Suno kay Konsihan Israel Salanga, ang in charge para sa mga overseas Filipino workers kag ROF nga nagapinauli sa Bacolod, wala sang moratorium ang Bacolod para sa OFW kag ROF. May moratorium si Bacolod? Wala. Open ta. Open ta. Ongoing ang pag-abot sa aton din mga OFW. Sige-sige man ang pagpuli sa aton ni LSI kag sa aton nga ROF.
Nakigangot na ang Digicast Negros sa PAL kag as of press time natala na sila maghatag sang paathag. Samtang ginapaabot na sang grupo ni Salanga ang pagdagsa sa mga pasahero nga mga pinauli sa Bacolod ilabi na mga gikan sa luwas bungod bulan sang Disyembre. Sunod sa iya, ang mga OFW nga OWA member ang ginaswab pag-abot sa naiya. Ang OWA ang magabayad sini. I-quarantine sila samtang ginahulat ang resulta. Ang OWA man ang magabayad para diri pati ng ilang plane ticket para sa sweeper flight. Kung negative siya, schedule siya na super flight. Pag-abot sa Bacolod, salo naman siya ni Bacolod LGU. Kita na ang masalo sila, ma-briefing sila, ma-check sila ang document kung negative gid sila within 72 hours. Dapat hindi lapaw. Kailangan na siya ang storya kung magsubra pa da. Kung more than ka 72 hours ang swab mo, pang possibility is swab ko dili liwat. Pagkaabot sa Bacolod, hindi na sila kinahanglan pa nga iswab liwat, basta ang ila swab test ginhimo sa sulod sang 72 oras. Ma-quarantine na lang sila sa sulod sang 14 diyas humalin sa pag-abot nila sa airport sa Manila. Sa bahay naman sa mga ROF o kung mga nagabakasyon o kung nag-istar sa iban nga pungsod, kag hindi miyembro sang OWA nga nagapinauli sa Bacolod, amo man sa gihapon ang proseso. Ang kinalain lang kay sila ang personal nga magabayad para sa ilang swab test, quarantine, kag airplane ticket. Sa loons na ka-airport, i-swab sila, bayad sila, i-quarantine sila sa hotel, bayaran magyapon nila. Pag negative nila, amo na pag-book nila plane ticket back to Bacolod. And then sa loon na sila naton, upod sa mga LSI. Okay. Because si OFW, may special flight or sweeper flight nga puro lang tanan OWA members or OFW. Si ROF naman niya, gawpod na siya sa LSI. Ang mga stranded naman sa Manila kag magapauli sa Bacolod amo ang gina-require nga magpa-swab test pag abot sa sila airport kay wala sila ginaswab paghalin sa Manila. Kag sa Good Vibes sa syudad sang Bago isa ka virtual switch-on ceremony ang ginpatigayon sa ulog sang bulan sang Pasko. Iniagud to mabatyagan sa gihapon sang pumuluyo ang espiritu sang Pasko sa tunga sang pandemya. Aton saksihan sa report ni Marty Go. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ginpangunahan sang alkalde kag vice alkalde sang Bago City ang virtual switch-on ceremony of lights nga nasaksihan sang publiko live kagabi pinaagi sa social media page sang syudad nga The City Bridge. Bangod ginadumilian ang pagtililipon sang pumuluyo sa tunga sang COVID-19 pandemic, ginpaagi na lamang sa isa ka virtual ceremony ang switch-on sang masanag kag matahom nga mga Christmas lights sa public plaza sa City Hall kag Bantayan Park sang syudad. Ginlunsar man sang syudad ang Adopt a Tree Christmas program kung sa diin kada talatapan sa gobyerno ang nagbutang sang dekorasyon sa mga puno sang kahoy sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad. Ginahaylo sang lokal nga panguluhan ng publiko nga maglagaw sa ini nga mga lugar para mabatyagan ang kasadya sang Pasko. Pero ginapahanumdum nga magsuksok sang face mask kag magsunod sa local health protocols para malikawan nga malatnan sang virus. We were able to make the City Plaza and Bantayan Park a Christmas haven where everyone can stroll and enjoy the holiday ambiance. But we are giving our reminders to our public to strictly follow our health protocols, practice physical distancing, and always wear face masks when going around these places. The anticipation of a festive season, therefore, is apparent even amidst the pandemic. However, we must remember that the traditions surrounding Christmas are now facing the challenge of keeping everyone safe and virus-free. Thus, it is deemed proper to have a set of activities and programs that would consist of the new normal that would comprise the Bagonhon Christmas celebration. Gindugang pa sang alkalde nga hindi dapat manginupang ang pandemya sa pagsaulog sang tag sa kapamilya sang Pasko nga nagapanumdum sa aton sang pagkabunag sang manluluwas nga si Hesukristo. Marty Go para sa Digicast Negros. Naglanta ko to kagabi Barb sang ilang virtual sang live nila sa ilang switch on ceremony no kag do ka namin sa mensahe nga
bisan may pandemic, madayon ang Christmas. Amo na mensahe nila sa ilang kagabi sa ilang layo. May kag hindi lang ang bago. Amat-amat naman ang iban ni LGUs. May nakita kita sa San Carlos City, taho man ang ilang Christmas lights. So I think amat-amat ang kada LGU para lang amo nang tinutuyo nila nga madula-dula ang ginabatsyag nga tungod sa pandemic. Kung may virtual fitness kagapon, may virtual switch on sang Christmas lights ni ato nga mga LGU, and at least mabuchak to na mabuhinan ang kasubo, ang pagpanik sa mga tao. At makakita ba gamay nga kalipay as long as inobserve ta sa gyapon ang health protocol sa pagkanto sa sining nga mga lugar. Correct me. Hindi ta gid ay paglipatan data. Amo na best gift sa kaugalingon ta sining nga Christmas siguro maghanong. Kag-Barb, 22 days na lang Pasko na. Kagamuyan itong mga balita sa Negros, Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.